ay Panulay. Amo inang titulo sa aton sulat subong nga aga. Gani kung ready na, pungko, plastar, pamati kay sugodan ta. Ako si Nini Madam, taga Jaro, Iloilo. Parte ini sa nangin bana ko nga isa ka negro, si Rambo. Madam, proud gid ako nga pioneer gid ako nga alpot sa hot legs sa downtown. 2007 pa lang, pagsugod, ara na ko nagaiyod-iyod. Kag syempre, kung kinahanglan na akong serbisyo de bombaso, gaupod ako sa insakto nga presyo. Samtang gasaot-saot ako sa beer house nga ako naobrahan, nagsulod ning si Rambo, kag ginhambalan ang manager ko nga gusto ya daw ko maka-table. Madam, Diyos ko, 6'6 ang height ni Rambo, kag akon ya 4'11 lang. Borta ang lawas, kag gaulbo ang armas luthang. "Hey love, where you from? And what's your name?" Syud de puta. English speaking, madam. Ti ako man niya, nga may ineskwelahan man, dayon man sabat eh. "I'm from here. I'm Nene." Short for Angelina. Sa malip-ot nga pulong, madam, nakalab-ot kami sa lodging house. Nakabig ko na ang kaugalingon ko nga batikan sa patag sang kastahanay. Kay 10 na ko ka tuig sa alputan, kag halos tanan nga nota naatubang ko na, kag tanan nga posisyon, patuwaron man o kon pabaliskadon, tama kasimple lang sa akon. Come, baby, and suck my tarugo. Oh, hala, Diyos ko, daw may binuy-an nga itong nga magkal sa sulod sang brief ya. Ano ini? Indi ni iya kataho, daw buto man ni katayho. Madam, daw nakibot gid ako. Ginkaptan ko ini kag duha na ka kamot gagapot, may sobra pa o hindi, halin sa sakang asta gid niya sa akon dughan. Hindi ayhan magtadlong ang tinai ko sini nga daw inasal. Inasal. Dali lang, dali lang, dali lang. Wala pa kasugod gani, dali lang, hulat. Madam, daw nakibot gid ako kay ginkaptan ko ini, kag duha na ka kamot gagapot, may sobra pa o indi, halin sa sakang asta gid ya sa akon dughan. Hindi ayhan magtadlong ang tinai ko sini nga daw inasal. Gin-lips to lips, gin-lips to lips niya ako, madam. Kag daw mahukas ang akon ilong. Kag daw mahukas ang akon ilong. Gin-um-um ko, madam, kag daw nagpilitik gid ang mga ugat sa akon guya. Ano-ano lang gado supsop ko sang mutyo nga botelya. Mutyo. Mutyo nga botelya. Sulit, sulit, sulit. Ikaw, hindi niyo na ako maintindihan. Hindi niyo na ako maintindihan. Sulit. Gin-um-um ko, madam, kag daw nagpilitik gid ang mga ugat sa akon guya. Ano-ano lang nga gasupsop ko mutyo nga botelya. Madam, ari na. Gintuon niya ang iya tangke de gera sa akon tunnel. Kag, oh Diyos ko, daw isa ako ka chihuahua nga ginakastahan ka baka. Dali lang gid, dali lang gid. Kalain. Ang nanami ako sa alam mo ni, oh Diyos ko, daw isa ako ka chihuahua nga ginakastahan ka baka. Ulihi ko na nabatyagan ang muni ka sakit sang virgin pa ko. O madam, hindi. Buad-ad na bilat ko, pero batyagan ko pa gid nga daw magisi. Madam, galuluha na gid ako sa kadako sang buto ka negro. Na. Madam, gingaan niya ko 10K sang matapos na kami. Wow, galante si Rambo. Pero matyag ko daw na half stroke gid ang bilat ko. Daw na half stroke gid ang bilat ko. Daw nagsalop gid ang tinggil ko, madam. Ginbughat ako, madam. Nagdala si nanay sang manugluy-a sa balay, kag hambal sang manugluy-a, kapre kuno ang nagsilot sa akon. Wala sila kabalo, ang buto sang negro nga itom. Di ba sila kapre? Madam, Ginpangasawa ako ni Rambo, kag may pensyon ako, 50 mil kada bulan. Kon pakaslan ko sa, ti ginplanuhan gid namon mayo. Madam, biskan sakit ginaagwanta ko na lang, sang sa mabalik pa ako sa kasahan nga wala man kasiguraduhan. Grabe inagyan ni Rambo bilang army, madam. Kaagi siya natiruhan sa ulo, pero buhi pa sa. Kaagi siya 12 kontra ya, pero ubos ya patay tanan. Kag damo siya binun-an sa kalawasan, pero terrible gid ya klase tawo. Sobra man kami isa ka tuig nag-updanay, madam. Kag isa ka adlaw, nasapwan na lang si Rambo nga patay sa amon kwarto. Buwisit kun diin pangalapit na lang kami kaslon, madam. Suno sa findings sang doktor, tetanus kuno kay nakatapak sa tuktukon nga lansang nga uno. Sa kadimalas. Sa kadimalas kanini. Nagbalik na lang ako sa club liwat, madam, kay wala man ako kadtuan. Salamat na lang kay Rambo kay daw tunnel na ang buho ko kag daw mas may degree na ko sa patag sang balbalanay. Kaya ko na sanggaon tanan klase buto, gamay man o dako. Ay, di puga nga nini. Baskog, baskog mo ngini si nini. O ano, sa dason naman tayo, sa dason naman nga, ano, nga aton nga balitaanay, okay? Sa dason naman nga istorya, okay? Halong gid kamo tanan dira. Love is like the ocean, burning in devotion when you go, go.